Sa Bacolod City, isa ka lalaki nga ginasakit ang iya live-in partner ginlupot sa karsel. Yaring balita ang aton gintutukan. Nagahilibion nga nagatubang sa GMA News ang 34 anyos na si Jean. Hindi niya matuod nga ngalan. Ginareklamo sini ang pagpanakit sang iya live-in partner nga si Leonard. Anom na sila katuig nga nagapuyo sa Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Pero sa mong dula-dula lang gana ako siya tungkol sa pangastigo. Pangastigo siya. Kung gusto mo tanawin, may ari di mga ano ko na diyo. Gapulik ko, alis muna may black eye ko na di. Bisa lang ugangan ko kabalo na sa ginahibo sa akon. Di kung amo na yung mga saya patawad, pasensya na lang kami ang duwa. Kaya kung patawaron ko pa siya, malagapon. Kung makasuyop sa iligal nga droga ang kahagugma, nagapanghaboy inis ang bato. Ang pakaisa ni Jean, ang ginreklamo man ang sospek ni si Leonard matapos sa pilasan sang gunting sa nagwaras ang sospek. Ang ice pick, di nakailag ko muna ho. Yan bako kung adason niya nga muna ginasakon basi hindi na ako kapugong maunahan ta ka. Bali daw ako na lang gibala nagkwan nga basi kung hindi ako mapatay siya ang mapatay ko. Todo pangayo sang pasaylo si Leonard sa iya kahagugma, kag promisa nga siya magbag-o. Di tayo nakasala o gamay nga sala. Naarab lang nag-away kami sa wamla. Napadapat na wala. Pero ano na tayo, nilso lang na tayo. Pero sa mayuay? Mayuay man duwa na sa waw niya. Kaya maulit kami blang kundi may mayuay. Ang mag-live-in partner ang may ara duwa ka bata. Apisar sang pagpakitluoy sa lalaki, pasalig ni Jean nga hindi na ini liwat magpainto. May mensahe naman ang kapulisan sa mag-live-in partner. Ginapamatukan ko ginaiya ang gapanakit kay pero pro family kuya na tanan nga problema sang mag-asawa or sang partners maistoryahan except lang gid ko nag-abot na sa punto sang sakitanay. Bisan gani mga extramarital or mga financial nga problema, hindi na siya mag-cause dapat sang pagbulagay sang mag-asawa, except lang kung gasakitanay na. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.